Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo. Kagyari na ito yung mga top stories of the day. Today is June 11, 2026, Webes nga adlaw. Bulig sa presidente, ginahingyo para sa blue crop industry. Grade 11 student, nakuha sa masobra 1 milyon pesos nga balor sang illegal nga droga. Groundbreaking para sa 150 megawatts nga wind power sa Bago City, ginpatigayon. Kamot sang Santos, ginkawat. Kag sa Good Vibes, isla natagaan sang power kag water supply, pinagi sa bulig sang private sector. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa mga nagapangita sang trabaho, ang Doli NIR magapatigayon sang job fair buwas sa pagsaulog sang Independence Day. Masobra sa 60 ka mga kumpanya magapakigbahin sa Kalayaan Job Fair 2026 kapag hiwaton buwas nga adlaw June 12 kadungan sa ika-128 nga adlaw sang kahilwayan sang Pusod, Pilipinas. Magasugod ang job fair las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon sa main atrium sang SM City Bacolod. Ining ginapangunahan sang Department of Labor and Employment kag Bacolod City Public Employment and Services Office. May 8 ka mga overseas companies ang kaupod sa sinigo job fair. Kalabanan sa mga job vacancies ang mga skilled workers, manpower, nurses kag teachers. Samtang masobra naman sa 60 ka mga lokal ng mga kompanya ang may mga job opportunities man diri para sa mga nigrense nga wala pa sang trabaho. Mayroon sang Independence Day Civic Military Parade kapag hiwaton sa syudad sa Bacolod. Alas 7 sang aga humalin sa BCGC grounds, padulong sa the Upper East sa Mega World. Ginabisuan ang syudad. O kung ginabisuan sang syudad ang publiko, ilabi na ang mga motorista nga may pila ka mga alagyan sa bahin sang BCGC kag Mega World, ang temporaryo nga magasira tubtob las 10 sang aga. Sa number 9, tagdumalahan sang bus company ginapangayuan sang paatag sang LTO. Ini may angot sa natabo kapag bungguan na isang 3 ka mga salakyan nga ginkamatay sang 1 ka 3 ka tuig nga bata. Ginapanaugan sang show cause order sang Land Transportation Office Negros Island Region ng management sang Valicar Transit Incorporated sa Ilangan North Terminal sa Bacolod City Miyerkules nga adlaw. May angot ini sa triple collision nga natabo sa Silay City sa tuong Hunyo 1 kung sa diin nasa guide sang series bus ang 1 ka taxi. Bangod sang impact, naigo sang taxi ang e-bike kung sa diin nagasakay ang 3 ka tuig nga bata kag ang 1 pagid ka menor de edad. Ang insidente ang nagresulta sa kamatayon sang 3 ka tuig nga bata nga babae. Sa number 8, sa Bago City, may kapin sa 8,000 ka mga mangunguma ang nagbatong sa ayuda gikan sa Presidential Fund Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. 7,709 ka farmers gikan sa Bago City kag 238 naman ang gikan sa Pulupandan ang nagbatong sa muli gikan sa Office of the President pagi sa Department of Agriculture. Tag 2,235 pesos ang nabaton sa mga rice, sugarcane kag corn farmers bilang bulig sa tunga sa ginatubang nga krisis sa langis. Ini sila ang na-enroll sa idalom sang registry system for basic sectors in agriculture o kung RSBSA. Nagapadayon ang roll-out sa programa para mabuligan ang labing naapektuhan sa pagtimbuok sa presyo sa langis. Sa number 7, bago nga mga police station sa Banuasang Ibi Magalona kag Sagay City ang ginpangbuksan na. May bago nga police stations ang syudad sang Sagay kag Banuasang Ibi Magalona sa Negros Occidental. Ginpatigay ng inauguration kag blessing sang 2 ka mga police stations sang Miyerkules bilang kabahin sang modernization program sang Philippine National Police. Nagabalor sa masobra sa 15 milyones pesos ang bago nga police building sang Ibi Magalona. Gisugdan ang pagpatukod sini sa Marso 18, 2025 kag natapos ang Enero 12, 2026.
Samtang ang bago naman nga pasilidad sa Sagay PNP ang may project cost nga 25 billion pesos. Nagsugod ang construction sining June 9, 2025 kag nahuman matapos ang isa ka tuig. Sa number 6, isa ka santos sa sulod sang simbahan, ginkawatan sang kamot. Sa CCTV video sa Dumaguete Cathedral, makitang ini nga persona nga nakaitom nga nagsulod sa simbahan. Kag amat-amat nga nagkakas sang kamot sang santos nga si Saint Catherine of Alexandria. Sang iya na nakakas ang kamot, iya inigilayon nga ginsulod sa iya nga bag kag nagwa sa simbahan. Sa St. Catherine of Alexandria, ang patron saint sa mga philosophers, scholars, kag mga estudyante. Natabo ang pagkawat Martes ang hapon. Nagapanawagan si karon ng simbahan sa mahimo nakakilala sa persona sa video o kung gintanyagan sang utod nga kamot nga makig-angot sa ila pinaagi sa ilaga page nga The Dumaguete Cathedral. Sa number 5, isa ka grade 11 student ang nakuhaan sang masobra sa 1 milyon ka pesos kabalor sang iligal nga droga. Dako pa 18 anyos ka lalaki matapos makuhaan sang dako nga bulto sang suspected shabu sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling sa Bacolod City, Miyerkules ang gabi. Gikilala ang subject kay alias Board, taga Takuling kag isa ka grade 11 student. Nakuha siya ang 4 ka pakete ng suspected shabu, dala na ang buy-bust item, 3 ka knot-tied plastic bag, nga may unod nga ginasuspetsuan shabu, 1,000 pesos kag iban pa nga mga non-drug items. Gindala ang mga illegal nga droga sa PNP Provincial Forensic Unit para sa laboratory examination. Kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa gindako. Sa number 4, mga baligyaan sa higad sang dalan sa Barangay Alis sa Bacolod City, liwat nga gintagaan sang extension. Liwat na naman yung ginhatagan sa Sanggunian Pangungsod sa Bacolod City sang 3 ka bulan nga extension ang Asenso Market sa Barangay Alihis. Samtang nagapangita pa ini sang posible nga masayluhan. Ini mga baligyaan ang nagaida sa higad sang dalan sa boundary sang Alihis kag Takuling. Ini matapos nga naghatag sang sulat ang Barangay Alihis nga nagahingyo sa SP nga hatagan anay sang tion samtang naganegosyar pa sila sa Bacolod City Girls Home. Tuyo sa mga barangay nga sa makakuha sang lugar nga pwede nila mabaligyaan sa sulod sang amo nga pasilidad. Ining ikaapat na nga tion nga ginhatagan sang SP sang extension ang amo nga mga baligyaan. Nagalaw man ang SP nga inina ang pinakaulihi nga pabor nga ila ihatag sa Barangay Alihis. Ginsiling ni Councilor Celia Flor sa paghinuon-ano nila sa barangay. Nagpasiguro man ang barangay nga sa sulod sang 90 ka adlaw makahalina mga vendors sa ila ginatindugan sa karon. Actually, haling panadugay na nangagapangita man sila lugar nga maka-public market sila, no? Kay dako nga barangay pero wala sila sang market. For example, ang Sumag, ang Handumanan, may ara gid nga public market of their own, no? So, ang gusto nila nga may ara man sila. Sa number 3, mga vendor sagwa sang eskwelahan ginpang pahalin. Masobra sa napulo ka mga vendor sagwa sang Negros Occidental High School ang ginpahalin sa Bacolod City Legal Office bangod nagabalabag na sila sa Sidewalk. Gisiling ni Levi Pange, ang pamuno sang CNO Enforcement Team, ila ginatutukan sa karon nga mapahalin ang mga vendors nga nagabalabag sa mga ginaagyan sa mga estudyante. Dubang pa niya, halos wala sang agyan ang mga estudyante sa NOHS bangod madamo sa mga food vendors ang nagaplastar sa sidewalk. Ang mga pulungkuan sa gawa sang eskwelahan ang para kuntanin sa mga estudyante kag ginikanan. Ang ginpamutangan na naman sa mga vendors ng ilang mga baligya. Suno kay Pangge, amo man sini ang sitwasyon sa Rizal Elementary School kag ETCS.
Ginatutukan sang CLO nga ma-clear ang tanan nga mga obstruction sa palibot sa mga eskwelahan sa syudad, ilabi na sa ginaagyan sa mga estudyante agud mapalayo sila sa disgrasya. Hindi ka tanaw makita nag-observe dito, hindi magnubuguro sa pulo ka mga vendors ang ato sa sulod, no? Ang sa may ila ginabla within sang ilang of the park, no? Sa after sang footwalk may mga pulungkuan na da mga kabataan hindi nakapungko, hindi nakalakat dira kay ara na gid-occupy na nila mga pulungko aging butangan na nila sa ilang mga baligya. So subong cleared na gito sir. Actually, may ara pa namin nabilin po ginasige pa namon ano kay kung kisa pag clear namon pagbalik pagkita nila balikan naman nila no kay amo na kulang pag ibang tao dapat may ano kita may detail makita sa kada eskwelahan nga ma-maintain nato nga nablatan ni ang ano sa mga vendors nga ma-coordinate sa aton mga barangay officials nga sa diin hindi man madisturbo ang aton mga estudyante ang ila safety ang number 1 ta kita nga concern. Sa number 2, pag-asigura na ang construction sa 150 megawatts nga bago Negros Energy Corporation o kung BNEC sa may barangay Kalumangan sa Bagu City. Miyerkules, ginpatigayon na ang groundbreaking ceremony para sa proyekto nga ginakabig pinakauna sa among sahi o kung pinakauna nga among sahi sa Negros Island Region. Ginapaabot ang pagpatukod sang 23 ka mga wind turbine generators sa among proyekto nga nagatuyo magpabakod sang power supply sa Visayas Grid santo sa tinutuyo sang National Renewable Energy Roadmap. Nagabili ang proyekto sang 9.78 billion pesos. Para kay Bagu City Mayor Marina Havellana Yao, ang proyekto simbolo sang sarang pa nga malapot magtabuay ang vision kag collaboration. Ginsiling ni BNEC Vice President pasakaron panyaratan karon nga ini anauna nila nga proyekto sa Pilipinas kag luyag nila nga mangin madinalag-on ang proyekto. Ginsiling naman ni Assistant Director Ruby de Guzman sa Department of Energy Renewable Energy Management Bureau nga ginalantaw nila ang bago isa ka Rising Renewable Energy Hub. Ginapaabot nga magalawig sang isa ka tuigang construction sa 150 megawatts nga wind power project. Today is a declaration of hope in this city, a statement of faith in our future as we gather for the groundbreaking ceremony of the Bago Negros Energy Corporation 150 megawatts wind power project. So let's put this way. 3 years ago, we to study these projects. Mainly, we focus on the technical and feasible of the project. This area is very good for the wind, right? But surely after that, we also found out that we are really lucky that we are in this area because we receive a lot of support from the local authorities, everyone willing to support us. So that's why we would like to confirm that we make very right decision to start our first project in the Bago City. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, nabalakang sanggunian panlalawigan sa Negros Occidental sa pagban sang US sa blue swimming crabs gikan sa Pilipinas. Isa ka grupo sa mga deaf nga mga crab pickers nag-aapela sa presidente sang bulig sa karon. Ginapanawagan sa karon sang SP sa Department of Agriculture paagi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Environment and Natural Resources, kag iban pagid nga national agencies nga magpatuman sang tikang para tigayon mabalik ang market access. Ginaduso man ang pagpabakod sang fisheries compliance programs. Ini sa tuyo nga mapangapinan ang palangabuhian sang lilibo ka mga mangingisda, mga crab pickers kag industry workers nga nagasalig sa ilang palangamugnan diri. Initanan paagi sa resolution nga sponsor ni Attorney Hope Marie de Pasukat kag unanimous nga seconded sang konseho. Sunod sa resolution, ang baybayon sang Western Visayas ang naga-contribute sang 51% sang blue swimming crab production sa bilog nga pungsod kag nalakip na diri ang Negros Occidental. June 11, nagsira ang US market sa blue swimming crab sa Pilipinas bangod sang kapaslawan sang pungsod sa pag-comply sa Marine Mammal Conservation and Fisheries Monitoring requirements sang Estados Unidos. 90% sa gina-export nga blue swimming crabs ang pungsod ang para sa US market.
Ginahinyo sang SP ang Provincial Agriculture Office, Provincial Environment Management Office kag Provincial Fisheries and Aquatic Resources Management Council sa pag-convene sang consultation para ma-assess ang impact sang market closure kag makadiyon sa mga recommendation. Samtang sa isa ka video sa mga deaf nga mga crab pickers sang Saravia Blue Crab Incorporated nga nagahingyo kay President Ferdinand Marcos Jr. sang immediate intervention para hindi man sila madulaan sa trabaho karon nga nagpuntat na sa pag-operate ang mga processing plant. Mr. President, hear our silent voices. We are deaf workers employed as crab pickers in crab meat processing plants across the Philippines. Today, we are afraid of losing the jobs that feed our families because of the ban on the Philippine crab meat exports to the United States. We may not be able to speak, but our hands work tirelessly every day. Through this industry, we earn an honest living, support our children, and help survive our families. Kag sa Good Vibes, may isa ka isla diri sa Negros nga natagaan sa karon sa matinlo nga power, matinlo nga tubig, pinaagi sa bulig sang private sector. Ang sadtuan ay madulom nga isla sang Matabas, sang barangay Molocabok sa Sagay City, ang natagaan sang kasanag. Sa mismo nga adlaw sang pagsaulog sang World Ocean Day, isa ka 25 kilowatt solar power facility kag solar powered water desalination system ang gin-turn over sang Repower Matabas project sang Negrosanon Initiative for Climate and Environment o NICE. Pinagi sa grupo natagaan sang renewable energy kag matinlo nga ilimnon nga tubig ang isa ka isla sa Sagay City. Gibutangan sila sang 12 kilowatt nga hybrid solar system nga amo ang nagapadalagan sang water desalination facility o kung isa ka pasilidad nga naga-convert sang tubig dagat sa ilimnon nga tubig. Mayara man sang 8 kilowatt hybrid solar rooftop system para sa eskwelahan kag 5 kilowatt solar system para sa simbahan sa isla. Mayara man ini sang battery energy storage, may 70 ka mga solar powered street lights kag community charging stations. May masobra sa 150 tanaan ka mga pamalay sa Matabas ang nagbenepisyo diri kag ini ang sakaron ilan na ginapanag-iyahan. Macheck ko na attendance sa mga nagalantaw live subong nga hapon si RM Lapore. Shout out sa akon nga banang ara sa New Zealand. Halungi ang mga kuring tada. Ay sir, ang mga kuring halungan ni kuno ay si Gloria Bantigue. Good afternoon Digicast and Eric sa Ruming Subaldo watching from Pulupandan. Rizzler 67. Hi, by the way, can we please have a shout out to Flower and Ari. Shout out kay Flower kag kay Ari, si Daxel Thorne. Hello, why is Negros Island called island? It is supposed to be islands because it is made up of multiple islands like Siquijor. Sige, balon to sila sir. I-consider ta na. Negros Islands. Jessery Garucha Hivero, maayong hapon ka Digicast sa Ruming. Kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros, please shout out sa kay Toto Sean Andre. Thank you, good Toto Sean Andre. Holiday boss, wala na tulunan. Si Search Village, hello everyone, can we please have a shout out to our beloved Search Village Therapist. Si Sir Romel Bahilong Galyo, maayong hapon. Si Chona Evangelista Caredo, maayong hapon. Digicast Negros watching from Singapore. Si Mirna Garido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Bacolod. Si Marvy Sepriano Aquino, good afternoon Digicast Negros watching live from Silay City. Kagamuyan itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Subong adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.